Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Maayong gabi Bacolod, maayong gabi bilog gamahin sang Western Visayas. Welcome din sa Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line! Kag mangin kaupo ninyo ako temporaryo, Aksyon Boy Duran. Sa ngalan man ni Aksyon Brian Morden, ang inyong regular anchorman diri sa Aksyon Firing Line. Medyo tayo lang patigayon. So temporaryo kita na magatalos kay Aksyon Brian Morden, no? Una nga bahin sa ato sa pagpangalagad, dali lang gid ha kay ang chimpo subong sa Bacolod, and I would presume sa iban nga parte sang Negros Occidental amuman do maulan ng panahon. Check na to na atong sining weather update upod kay Dave Quahaw sang PDMP para sa aton nga weather update. Standby. DYEZ Aksyon Radio sa Bacolod Weather Update. Sakay Aksyon Dave Quahaw, maayong gabi. Yes, sa Action Boy, mayong gabi man sa imo, subong man sa tanan tagpalamati sa sining istasyon. So, yari nga tulakat sang panahon, Enero 21, tuig 2021. Ang low pressure area o kon LPA, ginabana-bana mga 190 kilometers west of Puerto Princesa, Palawan. Ini siya may coordinates nga 9.5 degrees north and 117.0 degrees east. Samtang telen wa cold front ang padan nga nagapikto sa eastern kag nga bahin sang northern kag central Luzon. Ang Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Central Luzon kag Quezon Province maka-eksperyensya sa magalumo na kalangitan inipagapdan sang laptang pagtupa sang ulan, pagpanaguob, pagpangilat dala sang tail end sang frontal system. Ang Palawan naman maka-eksperyensya sa magalumo na kalangitan kag inipagapdan sang laptang pagtupa sang ulan dala naman niya sang low pressure area. Ang Visayas ug Mindanao maka-eksperyensya man sa kasarangan tubtob magulugal-umo na kalangitan kag inipagapdan sang naligwin nga pagtupa sang ulan o kon pagpanaguob, pagpangilat dala sang intertropical convergence zone. Iban nga bahin sa pungsod Pilipinas, makaaguman sa kasarangan tubtob magulugal-umo na kalangitan, kag ginipagapdan sa naligwin nga pagtupa sang ulan, dala naman niya sang localized thunderstorm. Balik sa Negros Occidental na siyudad sang Bacolod,
maka-eksperyensya man sa kasarangan tubtob magulugal umo na kalangitan, kaginipugapdan sang laptang pagtupa sang ulan. Sarangan tubtob may malagi nga pagmulamadlos nga huyop sang hangin, nagikan sa nasidlangan, tubtob nabagat na nasidlangan ang naga-impluensya sa kabugisan sang probinsya. Ang karagatan sang probinsya, mangin kasarangan, tubtob mabulubalot. Sir Dave? Cohouse, yes sir. Mangkutita, ining LPA ni may chance nga mangin bagyo? Hindi man siya aktiba, Aksyon Boy. So, basta ma-dissipate naman lang niya. So, ulan-ulan na ni aton mabatsagan, hasta pila ni kaadlaw na naman? Hasta naman ni sa Sabado, Aksyon Boy, kiti nakita natin kadamo sa mga galom nga nagapasulod. Posible magayambi naman natin ni kalibutan, tugay ni sa mga ginatawag na may ara kita sang low pressure, subong man siyang intertropical convergence zone nga nag-prevail sa aton. So, salamat gid, Aksyon Mr. Boy, Dave. by the way. Ay, may nagapamati gili sa aton diyo, nag-text man nga panamyaw ng imo gini mga suki gini sa kanginan nyo da. Okay. Sila ninong tutong kag kurimaw kag ilabi na gid ang pinakagwapo nga abyan ko nga si Benji Dapogi sang Erorico Kalye Kanaan. Sige, mayang gabi sila. Mayong gabi gid kagapamati gini sa Action Boy. Sige, okay. Salamat gid, Dave. Thank you gid Action Boy kag mayong gabi sa masalamat. Mayang gabi man. Action Firing Line. Dave Cohouse, ang Provincial Disaster Management Program sa ako ng Provincial Development Management Program sa probinsya sang Negros Occidental sa aton sing latest update sa lakat sang panahon, no? So mga kaaksyon, karon nga gabi sa liwat na sulit naton temporaryo kita magatalos ka Aksyon Brian Morden, no? Nanong atong paghambalan diri karon nga gabi diri sa Action Firing Line. Action Firing Line. Unahon naton ini bala ang mag-asawa ni bala nga wala magsugid sang matuod nga ini sila ang halin sa London. Pagpuli nila diri sa probinsya sang Negros Occidental, gindeklarar nila ila kaugalingon nga mga LSI o kunining locally stranded individuals. But silingon kung halin sila sa Manila, daw dra sila halin sa Manila, mga kaaksyon. Sang dito sila sa Manila, pag-abot nila from London sila halin mo. Pag-abot nila sa London, sang December 30, pagka December 31, paidalom sila sa swab test. Swab test sila, na negatibo. Pero, as per protocol, sa atong sining Interagency Task Force, ang National Interagency Task Force naton, per protocol, i-quarantine kagid. Gin-quarantine sila until January 16, 2021. Pag-quarantine sa ila until sa January 16, nagbalik di sila, nagpauli di sila sa Negros. Pero, pag-intindi naton, ang pag-declare nila sa ila kaugalingon, ang mga locally stranded individual sila. Actually, 5 ni sila eh. Pero hindi kita matutok sa mag-asawa bla, nga taga Pontevedra. Pag-abot nila sa Pontevedra, paidalo sila sa swab test. Nag-home quarantine. After 2 days, January 18 to be exact, nag-positive ang ila sini nga swab test sang COVID-19. Action Firing Line. Ang problema subong is, pagtapos sina, ginkuha sila sang banwa, gindala sa quarantine facility. Ang problema, kung naano bala nga variant sang COVID-19 ang ara sa ila, considering nga halin sila sa London, which is the source sang ginatawag naton bago nga variant sang COVID-19, ang ginatawag naton nga UK variant. Nga halin nila sa London, muna ang panawag sang bago nga variant sang COVID-19, ining UK variant. Actually, may daw 4 no, 5 ini ka lain-lain nga mga variant ang bago nga naguluwa. Ang isa dira ang una ginagawa ang UK variant, no? Kag ini siya although less fatal, daw hindi siya amugid ka makamamatay pareho sa COVID-19. Na-experience na naton sa nagliligan nga mabinulan, pero madasig ni siya maglaton, madasig mag-infect sa ibang nga tao, madasig ang iyang paglaton. Okay? So, amo na subong ang problema. Ano ba lang nga variant sang COVID-19 ang yari sining mag-asawa nga taga Banwa sang Pontevedra? Ato yung tatlong iban nga nagpauli nga who also declared themselves as LSIs
Ibi Magalona, nag-negative na to sila ya sa another swab test yung patigayon na para sa ila, no? So, subong sini, try naton makigangot sa alkalde sang Banwa sang Pontevedra. My very good friend, Mayor Jomar Alonso sang Banwa sang Pontevedra. On the line, Mayor Jomar Alonso sang Pontevedra. Mayor, maayong gabi and welcome diri sa Aksyon Firing Line. May gabi po, may gabi sa tanan, may palamati. Yes, salamat gid Mayor no kay ti gabi na but ara kagyapon sa aton sini nga pagpangalagad no. Mayor, mamangkot lang kita, ang ining mag-asawa nga understand taga Antipolo, Pontevedra, ara na subong sa quarantine facilities ang kuan sang Banwa. Oo, boy, no? Na sila sa quarantine facility. Ginbutan na sila pagkatapos positive nila sa pag-abot nila halin sa Manila. Okay. So, pero bisan sa quarantine facility, pero before sila, nag-home quarantine sila, I would presume nga may mga close contact ni sila, Mayor? I-plastan ko lang sa imo, boy, ang timeline, no? Oh, sige, okay. Okay, sang December 29, 2020, nagalin na sila sa London, no? Okay. Via Istanbul. Mhm. Nag-abot sa Manila sa Pizza. Mhm. Pagkatapos nila sa Manila, gitwapte na, no? Sa hotel quarantine. Okay. Sang December 31, nakuha ang result nila sa swab. Negative sila. Okay. So, pag negative nila, sang pizza dos, sang Enero, no? Sang ining tuig, pa-airport na sila, no? Ay, mapulit na sila, kaya negative sila. Pizza dos. Pero tungkol sa timpo, may moratorium kami, nga baton kami, up to January, walang amon to, no? Pontevedra. Mhm. So, wala sinakalin sa Manila. Okay. Tungod na sang moratorium, galing aging grant sa inyo sang ATF. Oo, no? Okay. Kag nagbalik sila ang hotel quarantine hasta January 16. 16. Okay. Oo. Silingon, ang tinir nila sa Manila, 18 dias. Mhm. Sa January 16, nagpulit sila sa Bacolod. Okay. Antes sila magpuli, di ba? Antes sila magpuli, Mayor, nag-coordinate sila sa Banwa? Nag-coordinate sila sa Banwa. Nag-coordinate sila. May kuha na sila. May acceptance. papel na sila sa Banwa. Halin, no? Silingon, hindi pa ulat lang sila. Pag-abot nila sa January 16, itwag sila sa airport. Okay. Sa airport, okay. Pag-abot nila strict home quarantine na, no? Mhm. Buot silingon, yung patinir namon sila sa balay nila, sa instruction nga strict home quarantine, no? Kasi namon ang balay nila, dako man kayo, na para sa ila lang nga tatlo, no? Mhm. Pag-swab nila sa 16, sa 18, nagawa ang result nila, positive sila. Positive sila, okay. Positive nila, transfer namon sila dayon sa municipal quarantine facility. Okay. Oo. Pero Mayor, sang nag-coordinate sila sa Banwa, ang pag-declare lang sila kagalingon, mga LSI sila. Hindi ko kuhan gina sila. Hindi ko yati halin sila sa London. Halin sila sa London, okay. Mhm. So, ROF sila, no? Okay. Pero, why ko kabalo kung anong gisulat sila nga papel sa airport. Mhm. Okay. Ngayon, may kuhan man na sila, may papers na sila ginapirmahan na sa airport man, ho? May aran na sila. Kundi may aran sila nga sa airport, may kita swab and go, i-swab test ka, tapos pwede ka nakapuli, quarantine ka until makuha ang resulta mo. Okay, so may kuhan na may papers ka na gina-present sa kuhan, sa Manila. Mhm. Okay. May accommodation sila, no? May accommodation sila diri sa amon, pero as ROF. ROF. Okay, pag intindi ko sa Mayor, daw may misdeclaration sa parts ng sining mag-asawa nga taga Pontevedra, nga nag-declare sila siguro diri sa airport,
nga mga locally stranded individual sila. Na lima ni sila actually mo. Amo na boy ang lately ang nabalaan ko no nga na may misdeclaration sila. Nga ang ilang declaration is locally stranded individual sila when in fact ROF sila dapat kay halin sila sa London. Kag ti kabalo naman kita nga may ginabantayan kita yang UK variant mo sa COVID-19 nga London at UK London no muna siya. So mayor anong ining swab test naton ma-determine ayhan kung ano nga variant ni ang ilang nga virus ara sa ila? Ang intindi ko boy no lain niya ang swab test ang RT-PCR pala na no lain na siya sang sa variant man niya swab no busilingon may lain-lain na siya. Okay. In fact buwas ni nakakuha na kami kayo na sa alin dito sa province sa swab purposely for this variant, no? Yun ang UK variant. UK variant, swab ni sila buwas. Okay. But silingon, ang nag-positive ni sila sa swab test niya, ang ining variant, yung muna yung COVID-19, yung pila kabulan na naton, nga ginatubang. So, buwas siya, pati kayo na ninyo sa swab test na naman para ma-determine kung bala UK variant, kung may ara sila UK variant nga virus. Amo na boy, amo na no. Busilingon atong specimen nga swab test sa una to nga nagpositive sila. Hindi to ya para sa variant, para to ya sa COVID-19 lang din. Okay. So may ara gali ang province nato, may ara sila daw sa swab test yang para sa UK variant ma-determine na. Oo, may ara sila siguro alin man na sa Manila siguro boy. So buwas ina mayor. Buwas na kuha na mo ini kahapon, buwas na mo sa aga sila ipap. Okay. So how about mayor ang kuan ang ining mag-asawa ni wa isang iban nga contacts dira pag-abot sa Banwa? Ang ila lang bata no, mga bata sila nga upod, amo lang na ang ila. In fact, duwa lang positive ang mag-asawa, pero astang bata gindala namon sa facility kay sportsman sila siya sa parents siya. Okay. So naka-quarantine man astang bata amo lang na ginaila. Pagdala sa paglakat nila paabot nila sa ilabalay, ano mayor dira sa imo nga Banwa pag-abot sa ilabalay kay ti naka-home quarantine sila, may ara kita nga monitoring system para nga masiguro naton nga stricto ang ila pag-quarantine. Gina monitor na kag sa aton nga midwife no. At BH naton ikaduha maayo subong kay tidjutay lang ang mga ginabantayan naton tungod sa lately nakasiko na galit kami din pag-sip mo no. So amo naman ni sila pag nagabot din. So mamonitor taglit kay tungod jutay lang sila no. Okay. So sigurado kita nga way na sang iban nga contact, way na sila iban na contact. Sila lang. Oo, ginasiguro na muna. In fact, nag-tracing kami ito, dawa man kami sang ipra pa nga i-swab manupod sila. Okay. Mayor, mamangkot lang kita, no? Dira sa imo nga Banwa, ulay hunon ko na lang nito, istorya na, nagbilang kita. Ulay hunon ko lang ni Mayor, dira sa imo nga Banwa, kundi may ara kita moratorium para sa mga locally stranded individuals, kag mga ROF siguro, I would presume. Natapos na, Mayor? Natapos na, no? Tapos na. Yes, so, pwede na makapauli ini mga locally stranded individuals naton? Pwede na sila. After sang moratorium, Mayor, may nagpalauli, dira? May-ari na. Pero hindi kita mo sang Okay. Kag kung pagpuli nila Mayor, ano ang protocol naton dira sa Banwa? Magpuli ang mga LSIs. Pinaswab sila no, patabot kuan no, automatic patabot sa port o sa kuan sa barko, ginaswab na sila no. Pagkapos swab nila, diretso na sila sa facility. Pero kung makita namon nga ang balay nila is suitable man para sa ila kay tungod wala sila laklit nga balay, pwede na home quarantine. Okay. So pag abot sa airport or sa seaport, ginaswab na sila mo, iyan na sa probinsya, ginaswab na sila. Ginasugat sila Mayor sa Banwa? Ginasugat sila no? Okay.
Para masiguro nga wala na sila sa ibang mga kontak. So ginasugat sila sang banwa. Pag abot dira dalon sa quarantine facility, pero kung ang ila nga balay daw makita man lang nga pwede ang ginatawag naton nga home quarantine, home quarantine ng anay sila. Ginahong quarantine sila. Until nga magwa ang swab result. Nagawa ang swab result. Tapos swab result, miski negative sila, ginagawa na naman sila nga mga 7 days, hindi na sila magawa. Tungkol nga para sigurado kita. Okay. So, bisan mag-negative ang result, tungkol sa ginatawag bala nato ning incubation period, gina-require sila daw mga 7 days para sa quarantine until sila panugutan nga magwa. Okay, so matag na ina, no? How about, Mayor, inang mga pumuloy naton dira sa Banwa, kung magwa sila, Mayor, let's say makadto sila sa Bacolod o sa iban nga mga Banwa, syudad diri sa probinsya, ano, Mayor, kinanglan nila, may makinanglan, may mga requirement? May ara nga mga Banwa, no? Kinanglan may health certificate na ginapangayo. So, ang doktor na tondalit sa Banwa amo na ang hatag sang certification na kuan sila no nga wala sila, hindi sila suspect, hindi sila delikado kung magwa sila no, may kuan sila, may medical certificate tinatag sila. Kung magpauli sila balik dira sa Banwa? Depende magkako na kung ito no, kay kung mga areas na delikado kayo pagbalik nila gina-quarantine pa sila no. Ang mga areas nga high incidence ng COVID-19. Especially siguro kung mag-overnight sila o magtinner sila tag 2-3 kadlaw sa mga area sa muna siguro nga may quarantine gina sila. May muna boy. May muna. Okay, so sige muna siyang protocol natin. So, Mayor, thank you very much for your time. Salamat, Gid. Okay, boy. Salamat man. Sige, Mayor. Mayang gabi. Good luck na sa imo. Salamat. No, Mayor Jomar Alonso, mga kaaksyon, sang Banwa sang Pontevedra. Aksyon firing line. Amo na siya ang sitwasyon sining mag-asawa kay may misdeclaration mugani nga ang probinsya sang Negros Occidental daw ginatun-an Manila karon kung may legal action against sining actually 5 ni sila ka mga Negrense nga nagpalauli diri sa probinsya nga wala magsugid sa insakto impormasyon nga halin sila galaiya sa United Kingdom nga amo ang ginahalinan sining UK variant Aksyon firing line. sang COVID-19, no? Nagpakilala ni sila kuno kay Governor Bong Lacson, nagpakilala ni sila nga mga LSI sila. Sa uli natukiban nga halin gali sila sa London kay gintan-aw ila passport gali. Siguro ti mag-ulang natatakan mag-ulang natatakan nga halin sila iyasa nga didto sila sa London. So ining duha ang mag-asawa nagpositibo sang pag-swab test di sila sa probinsya, nagpositibo sa virus. Ang tatlo iya nga taga-IB Magalona nag-negatibo, no? Pero amo tong nambal kay ni Mayor Joven Alonso. Nga ani Mayor Jomar Alonso, kuan ko ning isa sa duha ni kay balaw ka identical twin ning duha si board member Joven Alonso kag si Mayor Jomar Alonso, no. Ang duha nagpositibo iya sa COVID-19. Pero to sino sa kay Mayor Alonso nga hindi tuyat swab test para ma-determine kung bala UK variant ang yara sa ila. At tuya ang swab test na lang ginahimo naton for the past few months nga nagadetermine kung may ara ka COVID-19. Buwas galiya, mapadala ang probinsya sang isa pagid ka swab test kit siguro nga magadetermine kung bala may ara sila sa ginatawag naton nga UK variant sang COVID-19. Aksyon firing line. Kaya mo nang isa ka kuan bala, amo na bala mga kaaksyon nga ever since gina-emphasize gid sa aton nga mga official, sa aton mga authorities, gina-emphasize gid sa mga informasyon nga ginapangayo angot sining pag-away naton sa COVID-19, be truthful lang bala, honest lang bala kita. Kita nga mga individual, honest lang kita. Kay kung hindi kita magsugid sang matuod, ginabutang naton sa delikado, hindi lang aton nga kaugalingon, ang aton pamilya, ang iban nga mga tawo.
hindi na kita, kinalan ko na no, mga information, ginapangayo sa aton, mangin honest lang kita, ang matuod lang aton isugid, because may mga, may mga protocol na ginapatuman, dara mo, depende sa mga information na ginahatag naton sa aton sini nga mga authorities. Aksyon firing line. Hindi na kita magtago-tago para at our own convenience, matago-tago kita. May mga informasyon kita nga ilipod sa aton nga mga authorities that would put in danger hindi lang sa aton, bisan sa aton nga pamilya mabutang sa delikado. Ang mga kaingod naton, ang mga kilala naton, ang mga close contacts naton mabutang iya sa delikado because wala ka nag-divulge sa insakto nga informasyon nga ginapamangkot sa imo. Aksyon firing line. So, ini general naton ini nga panawagan sa aton nga mga ka-aksyon bala. Let us be truthful sa aton mga information nga ginahatag sa aton nga mga authorities. Because diri nagabase mo ang aton mga otoridad kung anano nga mga tikang ang himuon dira base sa informasyon nga aton nga ginahatag sa ila. So, just be honest and be truthful. Kay tanan ini mga pamaagi natin ini kung paano natin maaway ining COVID-19 nga hindi maglapta. Subo nga daan nga panahon, kuhan kita mo, ng ang inistorya natin, bakuna na, tidaga ginamo na kita gani sa bakuna pa lang. Manining bakuna ni, naaga ginamo kita. Ito sa Manila, ang presyohan na ilang sang ginabakal nga bakuna sang gobyerno, kadamo na sa nagka-question. May ara nga hindi mapalayag kung pila ang bakal sa Pilipinas, bangod sang sining ginatawag naton bala nga confidential disclosure agreement between sa gobyerno sa Pilipinas kag sang manufacturer sang bakuna. May ara ginatawag sila nga CDA, ning confidential disclosure agreement o kon non-disclosure agreement. Now, ining non-disclosure agreement, mga ka-aksyon, isa ini ka actually legal legal agreement between sang duha ka partido. In this case, ang Pilipinas kag ang manufacturer sang COVID-19 vaccine. Ti wala hindi may agreement silang hindi pa i-disclose. Kung siguro ginadala astang presyo dira nadala nila nga hindi pa i-disclose. So amo na mga ka-aksyon nga daw nagaginamo ani no nagaginamo bisan ang aton dito sa babadamo nag-question mga senador naga-question na sini sabat na ganing Malacañang si Presidente Duterte do pangutos na ni sang pag-question sang presyo sang baklanay sang COVID-19 man ang isa dira ka issue amo ni asang vaccine man ang isa dira ka issue dira amo ni mga ka-aksyon mo ang ining bakuna sang China himo sa China abi ining Sinovac ginbakal iya sang na-post mo sa Bangkok Post sa ilang website nabutang mo nga nakabakal iya ang Thailand sang bakuna sa China nga nagabalor $5. $5. That is approximately mga 250 pesos. Tsakto ko? Tsakto mga butang tag 50 pang per dollar, 48 mo lang gani. Por kung sa 50 kitabing sa kada dollar, ang $5 is worth 250 pesos. Kita iyas Pilipinas, nagbakal kita iyas uno sa report, nagbakal kita ang bakal naton iya $38. Sus, dako sa diferensya Sipon mo $38 versus $5 nga bakal sang Thailand. Ting pamangkot dira sang kalabanan nga mo yung bakal sang Thailand daw nga barato yung ila bakal $5 when we in the Philippines buying the same vaccine mabayad kita iya $38. That's a difference of $33 mga ka-aksyon. Ang diferensya $33. Maya kung isa lang bilog bakuna baklon mo milyon iya ka bakuna baklon ta milyon iya ka doses ang bakuna nga aton baklon. Hindi isa lang ang baklon ta. Ang diferensya nga $33, i-multiply mo na sa pila ka milyon nga baklon. Amo na ang kadako nga diferensya.
Ti mag 33 nga daan, mga sobra na sa 1.6 mo. Ha? Butanta, mga 1.650 abi. 10 lang. Dira lang na siya mo, hindi siya maglayo na. 1,650. Ang bakal iya sang Thailand, 250. Ato niya, 1,650. Ang aton nga bakal. Hindi, ang diferensyal na. Hindi na sa ang presyo. Ang diferensyal na. Ang 33 dollars nga diferensya sa bakal sang Thailand, kag aton iya nga baklon, mas mahal sang 1,650. Ting pamangkot sinidra nga aya nga ilay $5 aton niya $38 so daw migo taman ang China, daw migo man ni presidente sa China, daw lapit man da siya nga mas mahal ang ato now. Amo na pamangkot da. So gaginamo na to sila sa babaw. Ang Senado may mga hearing na nga patigayunon. May mga iba patawag na nga mga officials para pamangkuton sa sining mahal iya nga pagbakal sang Pilipinas. Ang ginapangayo tani nga sugiri lang kami pilagi ba lang bakal sang Pilipinas pilagid. Nya hindi pwede kay may agreement, may non-disclosure agreement, may confidential disclosure agreement. Nga hindi mo pwede mapalayag ang detalye sang binaklanay. Ang pamangkot if we have this so-called non-disclosure agreement or confidential disclosure agreement for that matter, kung may-ari sini, does that include the price? Dala na ang presyo sa confidential disclosure agreement? Magbasa-basa ko sa definition sa ginatawag natin nga confidential disclosure agreement. Galing kay hindi lang ko mag-dwell into this, kay mas mayon ni tani mga legal minds mo may sari-sari nga interpretation nimo, no? Ang akon lang ko asta sa pamangkot. Ang ining non-disclosure agreement, does this include the price of the commodity nga gibaklo naton? Kay dapat para sa ako mananawa niya dapat ipalayag taniya mo kung pila bakal da mo. Total, it's a public knowledge naman Ang nga kita hindi mag-disclose ang presyo nga ang Thailand to ginapabalo nila kung pila ang bakal nila nga pwede sila kapabalo. Nga kita hindi ta pwede kapabalo. Muna pamangkot da. Nga ang Thailand, ginpost pa sa website sa isa ka newspaper kung pila ang bakal nila sang bakuna. Nga kita hindi pwede magpahibalo kung pila ang presyo sa bakuna nga ginbakal naton. Amo nang isa kadako ka pamangkot da. Nga pwede sa Thailand, sa aton hindi pwede. Kaya galit ako yung bakal naton, mahal yung bakal naton. Okay man natani kung mahal, pag hindi man tama gikadako bala nga daw tiyagan mo iya daw may dala yang bulawan ang aton bakuna ngin bakal nga muna ka mahal. Bakuna sang China. Pila to presyo ngin palaya ganito ni Senator Angara. May ara gani sila yang daw sobra 3,000. Ang iya niya sang Pfizer daw 610. Tinga dito kita daw pilit dito nga dito kita sa China bakalaw. Ngayon na in truth and in fact sa matutuod lang ang aton nga kung pamangkuton mo i-survey mo ni ang mga Pinoy. Uy ni salig sa Why niya salig sa produkto halin sa China? Sa matutuod lang. Why gani sa iba, hindi lang gani sa bakuna Hindi ba? Bisan sa iba nato yung bakal nga commodities, hindi ba nga lain niya kung mga tawag stateside mo. Lain niya kung mga siling kita nga Japan made niya, hindi US made ni. Kumpara ni mo sa China. Why niya salig aton nga pumuluyo bladra. Pero kung talawon natin, mas mahal pang ilang produkto. Mas mahal pa ang ilang produkto, ang ilang bakuna, ikumpara nimo sa sining mga bakuna nga himo sa Estados Unidos like Pfizer BioNTech. Ang bakuna sang Pfizer. Ting Pfizer kilala na iyang drug manufacturing company. Kilala na iya, no? So, amo nang pamangkot da. Sa sining ginatawag naton, kaginarason sa aton sining gobyerno nga hindi pwede mapalayag ang detalye sa transaksyon because sang ginatawag naton nga confidential disclosure agreement or non-disclosure agreement, ang pamangkot is dala na da
sa CDA o kung ining confidential disclosure agreement, dala na ang presyo. Base ang mga proseso lang na hindi pwede may deklarar, ang presyo dala na sa hindi pwede mapalayag sa publiko. Kung magsiling ka mo nga dalagin man dira ang presyo nga hindi dapat pag i-disclose sa publiko, ang pamangkot, ano to ya ang kwan? Ang Thailand, why to sila confidential disclosure agreement sa bakla nila sang ilang nga bakuna nga ang ginapalayag nilang presyo. Ang Amerika may presyo man. Why na sila sang CDA ang itawag? Sa bakla nila sang bakuna, kita lang yan sa Pilipinas ang may CDA. Action Firing Line. Action Firing Line, las 7 ako. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:37. Mabalik ako maka-aksyon, may mga obligasyon na ako dire. Balikay kita karon, try naton na istoryahan ining parte sang pagbakuna naman diri sa siyudad sa Bacolod. Kagti, kung siyudad sa Bacolod, that would apply as well sa iba naton nga mga banwa kag siyudad diri sa probinsya, no? Kagti, parehong lang kita mapabakuna mo, no? Although ti ang kinalayan sa Bacolod lang is, ang siyudad sa Bacolod, may pundo yang ginpain para nga ibakal sang bakuna. No? May mga pamangkot na ako dire angot sa sining vaccination program sang siyudad sang Bacolod. Inaambala naton sa pagbalik sang Action Firing Line pagkatapos lang sang importante na akong dire nga mga obligasyon. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya.
Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika. Sige samtang may mga obligasyon pa kita dire, maayong iliwat sa aton nga mga kaaksyon sa naga-monitor iya sa Facebook, no? So i-try naton dire nga ma-greet naton ang aton nga mga naga-monitor sa Facebook, no? Kay Joe Abuana, good evening. Please greet kuno kay nanay niya Ludi Abuana sa Barangay Sumag. Good evening dira sa imo, Ma'am Ludi Abuana. Kay migo naton Alex Fuentes, of course, sa kay Noel Amar dira sa Niagara Falls sa may Canada, no? Tihuka ti Tangeta, maayong gabi sa imo, dira sa New Zealand, no? Kay Gleeful Cynthia, good evening man. Christine Minias Villalobos, maayong gabi ko no, kag tana, good evening man sa Energy Fans Club. Kag sa tanan nga taga Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Sa kay Tere Simpron Yong, maayong gabi man. Nelita Vinyas Moya, maayong gabi sa imo, no? Alex Montesa, patamyaw niya lang kuno ang abyan nga gabunan sa Mabini Coral kay Tatay Gimo Guillermo Clarito kag Tatay Fred Madrid. Salamat gid, no? Upod man sa abyanta nga si SN2 Jonard Ostonal sang Philippine Coast Guard, PCG Bacolod. Okay? Merde Marasol Flores, maayong gabi man. Merly Gonzaga, monitor sila sa Barangay Alihis, Inday Blaza, maayong gabi man sa imo, no? Michael June Season, yes, thank you gid. Advance happy birthday kuno sa akon, no? Salamat gid, no? From Chateau Elise. Sa kay Ace Diaz, shout out niya lang si mama niya Cecilia Diaz, kay si papa niya Bobo Hison, kay ilatupad balay nga si to Alex Pahalongo, kag si ta Paragoy sang Sitio Dapdap, Barangay Lantad, Silay City. Babe Solis, gamonitor sila from Bago City. Tamayo lang pamilya Palyado, Romilio Sinoy from Sitio Agtungaw, Dumaraw, Capiz. Nga ako nulay ng tingog ko sa kuna. Sino ni nga lain ka nung tingog ko sa transistor, lain man sa FB Live. Sige lang. Yvonne Boucher, good evening man. Dan Sharing, salamat good Yvonne. I think sa kuna sa Germany, no? Kay Homa Lumena, of course, Embong Jocampo. Monitor sila dira sa may Barangay Maaw. Sa kay George Gargasiran, sige, salamat parang George, no? Leandro Madamba, naimbag Arabii Action Boy, watching from Lawag, Ilocos Norte. Ay, yes, naimbag Arabii man sa imo. Ginatamyaw man ang pumuluyo sa Barangay Buena Vista, Gibong, Pontevedra. Sa ilan ni Gina Saludares, Gabitoya Family, Attorney Rodolfo Katige, Ma'am Ana Lisa Sumalde kasautod sa gabunan nga si Ma'am Era Clarito Mogar. Madamo gid nga salamat. Dalin kay Alex Montesa. Good evening man sa imo sa kay Mila Alit. Maayong gabi. Solito na to, no? Ato ba lang mag-asawa nga nag-positive na sa COVID-19. Why pa to yung mabalaan kung may ara sila nga UK variant, no? Why pa i-test pa sila buwas, no? Jeneline Gonzaga Sarona, good evening man. Tamyaw yang familia Sarona sa Barangay Mansablay, Isabela. Sakay Eddie Laus, gamonitor sila ni nanay niya Sabel sa Cane Town, Victorias. Alma Agravante sa Bater, kay Charis Bean, mangkot ko ang RT-PC tester, libre na, alin sila Manila. Ang RT-PCR test is actually, no, nga swab test,
kung taga Banwa ka o kung syudad sang probinsya, hindi lang taga Bacolod, yung Bacolod lain mo, no? Kung sa Banwa ka sa syudad sang probinsya, other than Bacolod, libre na sa iya na sang province, no? Gina-test ka na pag-abot mo sa airport, pag-abot mo sa seaport, libre na sa swab and go na panawag sa mo. Pagtapos mo swab, lakat ka, balik ka sa imo nga Banwa, makakuan ka anay, quarantine ka anay, no? Until magwa ang resulta, pero pareho sang Pontevedra, nga bisan na rin negative ang resulta mo, mas stay kagid mga 7 days anay sa quarantine facility, no? Di Dane Jonah niya nabatian kung man finally si Aksyon Boy Duran sa FB stream. Kung nagaway ka monitor sa akon John, sige lang. Angela Liarte Gayondato, watching live from Banga Totong, Barangay Felisa, no? RX ko okay. The third, sige, hindi ko intindi, sige lang. Anyway, Lovely Tolentino watching from Saudi Arabia, no? As lang siya kuno if puli halin diri Saudi pila kadlaw ang quarantine diri sa Bacolod. Actually, pagpuli mo ya do i-quarantine ka na sa Manila, no? Tapos quarantine sa Manila, kinanglan antes ka ng pulis Bacolod. 3 days, within 3 days nga mapuli ka sa Bacolod, mapa-swab test ka. Kung ROF ka ha, mapa-swab test ka, tapos pag-abot mo diya kung negative mo lang ang swab test mo, within 3 days ha. Pag negative ang swab test mo, dira sa Manila, within 3 days, wala na diya quarantine sa Bacolod, no? Muna siya ang protocol natin, Dre. Emmy Esmeralda Dolido, good evening man. Sige. Sakay Merly Gonzaga, biblically kuno ang magbutig sala. Yes, I would agree with you, no? Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, more power sa ARB. Nya puwerte gidyan Pinas, no? Kaluluwi sa Pilipinas. Sige lang. Tinglang. Sigfred Bartolano, Sir Boy, ginawa na naman po nila negosyo. Imbis tulungan nila ang mamamayan, ginigipit pa. Ay nako, sa siling ni Sigfrid Bartolano, no? Sakay Arnaldo Nasataya Ginada, ginsugo ko ni Chairokit, mabakal langgaw sa SM. Ginhukas ko lang ang presyo. Ti pag-abot sa ila, Chairokit, tambal ko 300 pesos. Na chay, nagpati man lang siya, ginkuha ko pa ang sinsilyo. Ay! Amo na ang ginahimo sa iban. Jen Oy Ceser, yes, thank you Jen. Larry Rico, watching from Purok Kalubay, Barangay Sampinet, Bago City of course, no? Ang Purok Kalubay, lapit niya sa Kamatis. Lapit niya sa Kamatis. Tan ka ni. Doms Torres, sige. Ang ato nga na secret, ang bili para ang ganit hindi masapwan, correct. So mayang gabi. Standby na sa aton pagbalik. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, Philippine Standard Time, las 7:51. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Brian Morden sa Aksyon Firing Line. Firing Line. Mga ka-aksyon, balik kita. Of course, subod gyapon si Alagad Aksyon Boy Duran sa ngalan man ni Aksyon Brian Morden, ang inyo diring regular anchorman sa sining programa, no? Kadto kita sa isa naton ka ini bala gusto ko ni ma-explain bala sa aton nga mapumluyo. Ang syudad sa Bacolod nagtigana o nag-allocate si Mayor Bing
sang 300 million pesos para ibakal sang COVID-19. Actually, nakasecure na gani mo sang 350 doses, 350,000 doses sang COVID-19 nga vaccine, no? Sa AstraZeneca ya. Sa AstraZeneca to ya ang negosasyon, no? Sang siyudad sa Bacolod. Ining 300,000 pesos nga budget, kung lang taon na ito, kitag 2 ka doses, ini siya mo, no? Ang Bacolod may masobra 600,000 ka individual diri sa siyudad sa Bacolod. Ang pamangkot dira, ang tanan bala makabaton sang bakuna. Ang pamangkot dira, tanan bala makabaton sang bakuna. Tanan bala mabakunahan. Ang luyag magpabakuna, ha? Ang tanan makapabakuna. So, kung amo sina, then tanaw naton kung pila ang budget nga kinanglanon. Pero may ara kita mga ka-aksyon nga ginatawag nga herd immunity. Amo na yung akon nga gusto mapa-explain bala sa aton mga authorities ining herd immunity. Herd, H-E-R-D, herd. Magsiling ka nga a herd of sheep, a herd of cows, ng grupo. Grupo ni siya, herd. So, may ginatawag kita nga may terminology nga ginagamit nga herd immunity. Ang pamangkot, kung may, ano ni siyang herd immunity? Sa ako niya nga pag tanaw, hindi man kuya eksperto dire, nga hindi tanan kinanglan bakunahan. No? Hindi tanan kinanglan bakunahan. Pwede guro nga sa isa ka community, a certain percentage, a certain portion of the community, bakunahan. Ang iba niya, hindi naman kinanglan gid nga bakunahan. Muna ang ginatawag naton nga, sa ako magiging deep lang na, kaya gusto ko pa-explain no? Sige. So, maging kaupo natin sa linya, si City Administrator M. Ang, at the same time, the chairman of the Emergency Operations Center, o kung EOC, sa siyudad sa Bacolod, no? Si Madam M. Ang, isa ni sa manakita kung mga official sa Bacolod was been very busy sa sining nagliligad nga binulan because sang mga tikang nga ginahimo naton diri sa Bacolod para nga maaway naton ang paglapta sang COVID-19. Okay? So, try naton kung masigulan muna naton, kag mas maintindihan naton, ang ining aton nga ginatalakay karon nga gabi, no? On the line is M. Ang, our city administrator. Ma'am, good evening and welcome to this Aksyon Firing Line. Mayong gabi, Action Boy. Mayong gabi sa mga tagpalamati naton sa Action Firing Line. Mm-hmm. Yes, ma'am. Sa tanan nga nagapamati sa aton sa inyong Facebook Live. Yes, ma'am. Good evening and thank you for the time, no? Ma'am, mangkot lang kita. Ining aton, hindi ba si Mayor Bing nakasecure na sang kontrata with AstraZeneca? Pila gani na secure, ma'am, nga doses ng vaccine? Si Mayor Bing nag-sign na sa contract with AstraZeneca for 650,000 doses of vaccines. Okay. So that means it's good for 325,000 ka Bacolod nun nga ma-inoculate naton or ma-vaccinate naton. That is more or less 50% o 55% sa aton nga population sa Bacolod. That's correct. A little bit more than half. A little bit more than half, no? Ano ni siya, ma'am? Kaya gusto ko tani, siguro makakuan ka ni, discuss ka ni or maka-explain ka, bisan na layman's term lang, sa ginatawag natin nga herd immunity, bala? Kaya may ginatawag kita nga herd immunity. Ano ni siyang herd immunity nga ginatawag? Okay, so sa simple nga mga tinaga, Action Boy, ang herd immunity, amo na siya ang level ng immunity sa mga tao nga ara sa isa ka lugar. Like for example, mambal kita
herd immunity sa Bacolod, that means amo na siya ang number of people, ang kadamuon sa tao nga either na bakunahan or nakaagi na sang masakit, nakaagi na sang infection sa either COVID or ibang mga balatian, no? Kay the herd immunity applies to other communicable diseases man. So nakaagi na sila masakit, so which means na kung kaagi ka na masakit, you have some form of antibodies, mayara ka na protection sa lawas mo kay tungod kaagi ka na sang infection. So kung damo usually, kung masyado nakadamo ang tao nga na-infect sa isa ka lugar, there will come a time nga malabutan na nila ang herd immunity. But silingon, majority of the population protected na against that particular virus. Okay. So, diri sa aton, since hindi man niya majority sa aton population ang nakaagi, masakit sa COVID, therefore, ang herd immunity ma-achieve lang na naton kung mabakunahan ang majority sa aton populasyon. Because according to the World Health Organization, para ma-achieve nato ang ginatawag na herd immunity, dapat 70% sa aton population, pinaka-minimum, 70% na immunized. Okay. So, muna siya ang basis. Ang herd immunity, ikuha na siya sa word nga, inablang herd of animals. Herd of cows. Amo na sila ko, herd of cows, herd of sheep. Yeah. No? Basta isa ka grupo na sila. Usually herd of sheep, no? So amo na isa na kabilog na grupo sa sheep. So amo na siya ang principle sang herd immunity. Amo na gani nga siling ko gani nga it is not necessary for everybody to be vaccinated. No. But at least 70%, which is a big number, Aksyon Boy. Kadako na nga numero ang 70% kay kung ang aton population 2020 naton nga population is 613,000. 70% sila dapat na ma-inoculate or ma-vaccinate or ma-immunize para malapusan ka ang ginatawag na herd immunity. Sa 600,000 ang kita gani mabase nga numero, mga 420 na ang dapat, 420,000 na ang dapat ma-vaccinate mo. Yes. Oo. Ti anong ni 420 sa 600,000 ng nga base naton. 70% of that it's 420,000. So we have a contract for 650 doses nga para sa 325,000. Ti ano ning nabilin ma'am nga iban to reach the number? May kulang pa kita. Yeah, may kulang pa kita to reach the number. Remember, Aksyon Boy, ang ibuhinon ta na sa population ta ang below 18. Kay ang sa AstraZeneca nga bakuna hindi na siya applicable sa below 18. So kung waon ta ang below 18, mga 30% man na mo sa 613 gagwa mga sa aton census, ibutang mo na lang sa 33% or sa 30%, mga more or less 200,000 man ang ibuhin. Mga 180 to 200. Yes, 180,000 to 200,000 ang ibuhin mo. So enough na gali ang aton gin budget for ay tsakto kay ang mga 18 below hindi sila kay ang tungkol siguro sa kadasig ni bala sang pagpagwa sang vaccine, wala sang test ng ipitigayon kung bala pwede ni sa mga edad nga muna no, di ba? Yeah, although some laboratories have done it, pero hindi pa nakalabot sa level gid nga mambal nga daw ma-ascertain mo bala ang efficacy kag ang safety sa mga kabataan. So amo na nga kung i-deduct mo na sa population ang ina nga numero, more or less kulang tagyapon actually, Aksyon Boy, kay 325,000 lang ang ato na bakal. But Mayor Bing is still negotiating with other vaccine manufacturers paagi sa aton, paagi sa LCP, sa League of Cities of the Philippines. Kag importante pagid nga nga dumdumon tagid nga may ara kita allocation from the national government. Okay. So kay ang national government nag-purchase man siya other than sa iya sang city government, sang local. Ang national government maalokar pagit sa aton. So mag-abot ang bakuna nga gin-purchase sang aton nga national government, hatagan pagit kita. Kag according to the vaccine czar, si Secretary Galvez, ang himuon sa national government kung anong kakulangan sa local, kung ano lang masarangan sa local government, kung anong kulang punan ina sang national government para ma-target kita sang herd immunity or
100% sa population. So sa iba nga mga LGU siya nga damo i-afford wala problema sa budget. Action Boy pareho na ang mga Makati, siyempre hindi tayo ka-compete sa Makati sa budget nila, financial center na iya siguro imagine mo na lang ang ilay ang revenue collection so ang ilay target is 100% of the population i-vaccinate. And there is aton si Mayor Bing ang iya nga target is also 100% of the population. However, hindi taman mapilit kay hindi man siya mandatory, so may mga iban gid Action Boy nga hindi na iya magpa-immunize gid. I am sure ikaw may mga kilala ka man. Correct. Hindi sila yung magpa-immunize. Sila sa iba niya drill lang kuya sa herd immunity. Hindi mo padala lang ko sa herd immunity. Ara sila sa 30%. Kapin pa dito. Anyway, AstraZeneca ang Bacolod. Inisyang AstraZeneca is London-based? UK, yes. UK, yes, UK-based. London-based ni siya manufacturer. Oxford. Oxford University na ng mga scientists ang nag-develop sa vaccine. Kung tagaan kita sa national government, basi China, ang Sinovac, ang China manufacturer ang bakla nila. Depende sa Action Boy, depende sa kung ano ang maabot sa national government at kung anong i-allocate nila. I was watching the news before kailan nagatanaw ko sa local news, national news. Nabatian ko to nga ang Davao ang may allocation na halin sa national government. Ang ginalok para sa ila is Pfizer. So depende gina kung anong mga vaccines ang maabot kagla base man sa prioridad sang DOH kay sang NIATF. Ang prioritizing bala Action Boy kung sino anong grupo ang mauna nga ibakunahan, ang madason, amo nang ilang nga pag-prioritize. So depending on the prioritization kung sa diin ka nga batch na sunod, kung let's say ikaw hospital employee ka, frontliner ka, medical frontliner, nagtuon na sila sa priority. Nakahimo ka mo ma'am survey sa mga bakulod doon kung pila ka porsyento ang gusto mo pa bakuna? Actually, may ara sang survey ang national government DOH. No, may survey sila sang uptake na ang tawag. Ang uptake meaning pila ka porsyento sang population ang willing magpabakuna. So although nagdubo siya sang lately, but that's why nagakampanya gid ang national government. Kaya kita man di sa local, mayara makita information and education campaign on the vaccination program. Kaya may hindi taman nigar bala Action Boy nga sang nagliligad, may issue kita sang Denvac siya. So somehow nakaapekto gid na sa acceptance sa mga tao for any form of vaccination, hindi lang sa COVID. In fact, ang aton mga eskwelahan, hindi ba may yearly kita nga immunization program sa aton mga schools. Nagsuffer magigita ever since ang vaccine nagnubo magigita ang percentage naton sa compliance sa aton immunization program. So that is kind of expected, but we are trying our best na maka-educate kita sa aton ng mga pumuluyo para nga maintindihan ta ano ang bentaha kung mabakunahan ka, anong mga dapat bantayan ng mga signs, ano dapat ng mga himuon. Kaga at present ongoing. Sige dali lang. Amo to no. Amo nang pangapahayag ni City Administrator Ang nga they are trying their best no through information campaign para mapaintindis tao nga kinahanglan natin ang bakuna. Ma'am, you're saying? Yes. Ang number ko, Action Boy, nagasili kita subong ang COVAC Council kag ang aton City Health Office. Nagapatigayon na subong sang aton nga registration, ongoing ng aton registration para sa mga those who intend to avail of the free vaccine. So para mabalaan ta, maalokar ta, ma-schedule ta, kag mapreparahan ang mga logistical requirements. Okay. Balik ako ma'am sa kuan, no? Kasi siguro sa information campaign, siguro
sa kami sa media, we can be a part of that, no? Nga makabulig sa aton nga syudad. Dako din. Yes, absolutely. Kuan kita educate man kita sa aton nga mga ka-aksyon, no? Ang akon din mga kuan nga worry mo ni. May kontrata na kita sa AstraZeneca for 650 doses ang COVID vaccine. Basi bla kung pag-abot sa simpos ang bakunahay bla, basi pila lang ang bakuna. Ti anong matabos na sa bakal ta? That's why subong pa lang na wala pa siya nakaabot, wala pa nag-abot ang aton nga order. Ongoing ang aton nga information campaign. In fact, ang nagpanawagan na si Mayor Bing sang mga 2-3 weeks ago na to na sa aton mga grupo nga mga doctors, sa mga private doctors naton kag agi sa Philippine College of Physicians, sa aton Negros Occidental Medical Society, sa Candaon Medical Society, kag sa Philippine Society of Microbiology and Infectious Diseases, na mga grupo diri sa Negros kag sa Bacolod nga ginayo ni Mayor Bing nga mabulig sila sa information dissemination information campaign. So amo na mga preparasyon nga ginahimo naton Action Boy. Okay. Ining pagbakal naton ma'am Sangkuan sang bakuna, ano ang transaksyon sini maagi pata sa national government sa transaksyon? Yes. Yes, that's why kung madumduman mo sa announcement ni Mayor Bing, he entered into a tripartite agreement. That means upod na ang national government kaya hindi man ka-transact directly ang local government sa isa ka foreign company. I think that is not allowed by COA. May mga restrictions kita sa procurement rules. So that's why maagi sa national government. So it's a tripartite agreement. Okay. So ang kontrata gidya with the manufacturer ang national government. Yes. Tapos kita ang aton dira nga kita ma-provide ang pondo. Kita ma-provide ang pondo. So kung pilang transaksyon to sa national government, amo nang aton i-provide nga pondo. May kung pila ang gin-order ta. Kung pila ang gin-order ta, amo nang may pondohan ta kung pilang available ta nga budget or pondo para sina. Inang 650 nga doses, igo na ng 300 million ta? I suppose so, yes. Galing and besides, hindi ma-disclose ko na ang amos na? Yes. Kay tungod may NDA, may non-disclosure agreement. Even si Mayor cannot make the announcement. But I think it's all over social media man anyway, Action Boy. Ang market price ang AstraZeneca, sila ang pinakanubo. No, ang published price nila ay 610 pesos. Kumparar sa tag 3,400, tag 3,000 plus, 2,000 plus ng iba nga vaccines. So ang AstraZeneca is the cheapest considering nga ang nag-develop ng vaccine na company AstraZeneca through Oxford University sa UK, may ara sila sang no profit, no loss na principle. So, mali ang at cost ina. Amo na sila nga hindi sila profit oriented nga manufacturer raw? Yes. Daw kalami gali no, kay daw hindi sila profit oriented, basta patas-patas sila okay na sila. Yeah, basta hindi na sila mapirde, hindi man sila magginansya. Daw ilan humanitarian nila, contribution na nila for humanitarian cause sa ining pandemic. So do ka ayo. That's why galing nga nagsulod ng kontrata sa AstraZeneca because it is the cheapest. Kaya siguro as far as quality is concerned, medyo may sumisalig-salig. Comparable siya sa mga US na brands like Pfizer and Moderna in terms of efficacy. Sobra man siya sa 90%. Actually, duwa ang ilang dosing regimen. So, nakita nila sa study nga ang paghatag ng bakuna, 1/2 dose ang first dose, ang second dose is full dose. So sa 1/2 full,
ang efficacy nila nagalabot 90+%. Sa full naman yan, meaning ang first dose mo full, second dose full, galabot sila mga 73%. So sa to, kabilugan na averaging na nila taas ang efficacy rate. So kung tanawon mo, comparable man siya sa effectiveness or efficacy ng mga bakuna pareho sa Pfizer kag Moderna. Gani ma'am. Ang efficacy rate of course ang pagka-epektibo niya, no? So magsiling kita pagka-epektibo niya. I-compare natin sa ibang nga bakuna bla hindi sa COVID, ma'am. May amo man nga hindi sila kalambot ya 100% ang efficacy rate. Hindi na kalambot ya. Yes. Yes, hindi na perfect nga ang mga bakuna nga mahambal ka nga 100%. It doesn't mean nga kung nabakunahan ka, wala gidya zero ang chance nga ma-infect ka. That's why matingala ka may every now and then may bata nga kaagi ng bakuna sa measles, pero gintikda siya gyapon. Mahamo sina bala. Okay, amo na sa hindi gali. na siya 100%. Amo na sa galing efficacy rate. Damo factors. Yes. Amo na sa galing botsilingon sang efficacy rate nga ginambal naton. Yes. Nga kung mabakunahan ka, it doesn't mean to say nga 100% agad hindi ka matapikan sang virus. Oo. Correct. May mga factors pa nga consider nga base mo na yan matapikan ka just like other vaccines. Hindi lang ining COVID-19. Oo, just like other vaccines. Okay. Ang mabangkot pagin mami namangkot reo, nyati ko mabakunahan ako, hindi na ako kailangan mag face mask. Kung ako personally, Aksyon Boy, ako bilang as a nurse, no, kasi amo na yan ako nga education training. Ako even kung ma-vaccinate ko when I go out in public from here on, mamask ko gyapon. Because of other viruses man hindi lang sa COVID-19. Yeah, that's why sang una, before pa the pandemic, matingala ka na maglagaw ka sa countries like especially Korea, sa Japan. Sakay ka sa ila subway, Aksyon Boy. Ang mga tao nagamask. Correct. So sa una paminsan ko na gani ka OA sa ila do amo pa nabla. Pero they were ahead of us gani, no? They were ahead of us kasi number one, maybe ang iba na yung rason nila for pollution or for ano, pero dako ang protection sila. Kada even mga scientists, mga doctors nag-advise nga even if may nabakunahan na kitara ng bakuna, kahit hindi man 100% of the population nabakunahan, mas mayo gyapon nga practice kita sang mga health protocols. Wala ka man perdihon kung permi ka panghugas ang kamot. Wala ka man perdihon kung naga-physical distancing ka, although disbintahan sa mga politiko, Aksyon Boy. may the bill gani subong no touch greetings, di ba? Yes, oo. Mauyat ka lang sa imudughan. Kaya mo na gina-clear gani nga imudughan ang uyatan mo ya ha. Hindi kayang dughan sang iban kay hindi na ya. Ang bill na to naghambal yang imudughan ang uyatan mo ka mag-greet sa tao. Di ba? Di ba siblang iban ba ma-misinterpret nila kag nya ba sila mauyat sa dughan. Ang imudughan yang uyatan mo. Anyway, bisan to nga tiga hambal ikaw madam nga ti kinanglan naton gyapon face sa ato na yabe nga personal protection, no? Face mask, social distancing, washing of hands. Pero pwede na kita guro by that time nga kung maka-inject na kita sa aton population, pwede na kita maka-pulo party na naman pwede na pwede na definitely kag maka-open ng aton gidya nga ekonomiya, tanan nga mga businesses na maka-abre na, maka-indulge na kita sa mga sports and other activities nga nakasanayan tanabla na anaran tanang nga mga ginaobra like mga sports, no, kaga iban pagit nga mga activities. So but depende na sa imo, like I said, personal choice mo na kung gusto mo nga but ang bakuna mahatag sa aton sa protection. Then again, kambal sang WHO, nobody is safe until everybody is safe. So kung ikaw pareho sa subong nga sitwasyon, Aksyon Boy, amo na nga kung may sa isa ka grupo or sa isa ka gathering, may ara nga wala nagamask ag nagahambal do gaplanin do blahibo mo hindi bla do subong mo lang na mabatyagan because for me do ka disrespectful sa mga tao sa palibot mo bala nga
gina-expose mo sila unnecessarily, kaya wala ta kabalo. Correct. So, amo na siya, dapat ang change of mindset lang gid na nga we have to be respectful of others, nagagamit kita sang mask as a sign of respect, hindi kita gusto nga expose ta ang mga tao base kita may career kita, no? But at the same time, amo man na ang aton sa aton man nga mindset, dapat nga kung ara kita sa madamo nga tao, dapat everybody is also the practice man sang health protocol. Correct. So, kabay pa, mama, nga aton sini nga pumuluyo would see the importance nga mabakunahan. By the way, ma'am, Aksyon boy. Kay hindi lang na protection sa imo, mo protection man na sa ibang nga tao. Sa imo nga mga pamilya, sa imo nga mga katrabaho. Correct. Kay kung hindi ka magpabakuna, siya nagpabakuna siya hindi siya matapikan, pero kayo matapikan kaya. No? Yes. I-weigh mo ni siya ang kwan mo. Ang inasiling plan naton nga i-weigh mo ni siya ang benefit kag ang disbentaha kag i-weigh mo ni siya mayo kag I think mas ari kita diri sa mag-safe ang ato kita iya nga hindi kita matapikan by magpapakagi sa pagpabakuna, no? By the way ini ma'am ang AstraZeneca ni may emergency use authorization ni sa FDA. I think it's expected na nga magwa na within the week ganito. I have to check no kay sang inilagid inil the last 2 days why ko ka monitor na Aksyon boy, but it's expected na magwa na ng ila nga EUA. But remember, ang AstraZeneca has EUAs in other countries with more stringent dahil lang no, tsakto na no ang AstraZeneca ginakuha na gani mo. Aksyon Andre? Ang AstraZeneca gani I think sa London mismo ginagamit na dito sa London kay may migo ko to sa London nga kuan kami chat nga nakapa-vaccinate na siya with AstraZeneca, no ma'am? Yes, correct. Amo na gibal ko nga may mga EUA na nikon sa bagay ang sa aton di sa Pilipinas do kumbaga formalidad at the same time ginatanaw pag nila ya ang epekto sa aton di considering at many other factors. Kay ang mga bakuna ni like Pfizer, Moderna, AstraZeneca ginagamit na ni sa iban nga mga pungsod nakaagi na ni sila EUA, naagi na ni sila emergency use authorization sa Amerika, sa UK, sa Canada, mas malabaw pagidlang aton nga mga accreditation procedures sa ila, hindi pala. So mas advanced sila sa aton. And in fact may ara na to gani ang mga company. So it would be safe to say nga tested and proven na sila in other countries. So amo na lang sila nga if they can issue EUA sa dito sa ilang stricto sa ila to nga mga pagsulundan o kung proseso why isang rason nga hindi sila matagaan sang EUA diri sa Pilipinas. Exactly. May question pa ko gani kay na di ma'am sa kuan mo sa siniblang presyohanay ni kay hindi ba lang ang kababasa kam na guro nga ang Bangkok Post ini nga isa ka newspaper dito sa Thailand nagpost ila website sa presyo sang ginbakal nila COVID vaccine. Tisiling ko nga sila maka-reveal sang presyo nga kita yan di ka-reveal yeah, that's why no. Hindi ka kabalo pero kita yan nagpirma sang non-disclosure agreement. Confidential disclosure. Ang kaluoy siya na si Mayor Bing ikay sa to nagpirma. Gani. Mo na gani nga siguro matagan kung man ang ipa-insindi man sa pungluyo sa Bacolod nga hindi niya si Mayor Bing makontrata sa presyo to. Ang makontrata sa presyo to ang national government. Correct. Sila na yan. Tapos, ang balon nila na yung mayor. Ari na bakal na mo din ang AstraZeneca. May kontrata. Tadi tagkuan ni bakal na mo. Tag 600 o 700. Nyati bayrin na di kayo may bayrin na di o kayo bayran ng AstraZeneca. Muna. Correct. Amo na siya. Eksakto na action boy. Amo gina. Balang si national government nga Bacolod, ang order niyo din nga 625,000 amo ning bili. Bayrin nyo na di.
Yes. Sige. Ma'am, thank you for your time. You're welcome anytime, Aksyon Boy. I hope we can start early sa aton sininga massive information campaign para ma-educate naton aton pumuluyo regarding sininga vaccination program naton diri sa Bacolod. Yes. Thank you, Aksyon Boy, man. Salamat, kid. Yes, thank you, ma'am. And we wish you all have a good night. yes, ma'am. Okay. Thank you and good evening. Thank you. Mga ka-aksyon, si City Administrator M. Ang aton nga chairman sa Emergency Operations Center namin ni sabla kay daw ka knowledgeable gini siya kag she's doing her best para nga matungdan ang iya obligasyon niya as chairman sa Emergency Operations Center. Pero tini pangabudlay with Vice Mayor Elcid Familiaran, who is the Interagency Task Force Chairman man naton, perti man pangabudlay. Perti nga abi nyo mahapos lang mga opisyal subong, perti kabudlay, no? Tungod sining ginatubang naton nga problema, no? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:22. Lily King, good evening. Hi, Councilor M. Ang. Best wishes from Lily King. Hope to see you soon. Siling ko si Lily King, di guro do abroad din siya mo do, friend din siya ni Councilor M. Ang. Nakita ko ni sa Facebook nga dagaw of the 9 isla, no? Sige. Sakay Dom Torres, of course, good evening dira sa imo. Ma'am Vanessa Mayo, the best ikunuya ang Pfizer sila niya. Just saying lang. Amo man, ang AstraZeneca ni ang kontrata, Ma'am Van, London-based ni sa iyang manufacturer, no? Ang sa AstraZeneca. So, hindi man ni sa generic, kuwan ni siya. Daw medyo London, masiling ka nga London, daw siguro daw okay man guro, ano? Lalin Villahermoso, good evening watching from Hong Kong. Mary Jane Saludares from Hong Kong. Alison Acevedo, ginagreet niya lang iya sister, happy birthday. Ang sister niya si Meg Acevedo, no? Sakay Rizalina Alvarez, watching here from Minnesota, USA. Taga-draman si Ma'am Vanessa Mayo, no? Sakay Celine Tams, from La Castellana. Greet niya lang si nanay niya Ami kag Mamang Duday. Neriton Calabado sa Kasitop. Good evening. No? Raymond Herona Sr. sa Maaw ga monitor, no? Lydia Aligato. Tamya ng pamilya Aligato sa Zone 1 Handumanan. Sakay Angie Villa watching from Muscat, Oman. Dennis Sperma. Oy, Migo Dennis, kumusta na? No? Migo to Dennis nito sa Barangay Singkang Airport. Former police ni si Dennis, you know? Sakay Risky Angel Arroyo watching from Dumaguete City. Kay Rodavlas Tauban. Pare ko panood ko. Badong ro na. Gato si Badong ro na. Nga nag Salvador gali, ginsuli ang ngalan si Badong gidi. Ginsuli ang ngalan niya si Salvador. Si pare Badong le. Kumusta? Teresita Quinto, good evening man. Nagbago man eh. Virgie Alpinda from Celine Homes. Sakay Jocelyn Liboon Dispoho. LC Samson. Kay sige. Sakay Bigo sa Pag-ibig. Edward Sitoy from Binalbagan. Azucena Cordova Mayang Gabi man. Sige. Karon iba naman sa aton diri nga pagpangalagad kagawad ulay balahon sang Kabog, Barangay Kabog. Good evening man sa imo. Sa aton pagbalik mga kaaksyon, try nato na kung makasugilano naman kita parte naman sa kung paano ang profiling naton bala sang mga mapabakuna. Try naton nga kakuha sang dugang nga katagan angot sa ginatawag naton nga profiling, mga lugar nga hiwata himuan naton sa mga venue naton sang vaccination naton diri sa siyudad sang Bacolod, no? Suliton ko lang atong herd immunity, no? Damo to sang explanation. So amo pag-insindi ko sa pag-explicar ni Councilor City Administrator M. Ang mo mag-insindi sa ginatawag nga herd immunity, no? Magabalik kita sa atong dugang nga pagpangalagad diri sa Aksyon Firing Line. Pagkatapos lang sa importante naton nga mga pahibalo.
Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Sige, sa iba naton nga naga-monitor na sa Facebook, kay Azucena Cordova. Good evening, Aksyon Radio Bacolod. Pa-shoutout sa Cordova family, kag family Fajardo. Watching from Germany, all the way from Germany, Azucena Cordova. Belen Salao, good evening man. Miguel Nambong, Veronica Santillan Manukan of course. Jan Piadoce, greet niya lang ang Piadoce, Cardo Bardolasa, Longno, kag Istores family sa Hacienda Paz, Murcia, kag family Makiling sa Barangay San Miguel, La Carlota City. Kay, Cory Vidaha, mayanip mo kay Gabi Padana sa Kuwait, no? Sa kay Chris Vilmatreyes from East Homes 3, Barangay Estefania. Kay Linros Benedicto, load, ano naman? Action Boy, kahit wala ako pang online na load, palagi ako nakikinig ng Action Radio. Action Boy, pakibati lang ang family Benedicto at Binguela sa Barangay Singkang, Kalong-Kalong, Zone 1. Good evening sa inyo. Susan Jaime Allen, maayong gabi sa inyo, Susan. Classmate, maayong gabi ha. Siling ni Ma'am Vanessa Mayo, no, still wear your mask. Bisan diri sa Amerika, gamas man kami, gyapon, bisan na injection na. Kay si Ma'am Vanessa, nakapa-inject na ni. Yes, I agree with you. Amo man ang hambal ni Ma'am M. Ang. Robert Castro, balanay na kabakulon, dali na lang ang 2021. Okay. Nenita Bilongos Roque Amador, good evening man sa imo from Mansilingan. Papa Thugs Pia, sakay Miguel Nambong, ano naman, di ko intindi na close sila sa piyang kakalye para may kuto, hindi ko intindi. Pelton Lipura, mayong gabi man. Ari na si Press Dennis Richard Tibor Roma, good evening. Kag sa Energy Fans Club, mayong gabi sa inyo tanan ha. Girly Sinarosa, ginag-greet niya lang ang Sinarosa family sa Barangay Pahanokoy, of course, no? Kaya mga ka-berks dira sa Barangay Pahanokoy, mayong gabi dira sa inyo sa Purok Villa Lourdes. Mayong gabi dira sa inyo, no? Kag sa iban pa naton nga mga kapurukan dira sa Barangay Pahanokoy, no? Mayong gabi dira sa inyo. Kag ginatamyaw ko man Carol Montoya sa Quezon City, sa sa National Printing Office sa Canlaon City, no? So mayong gabi sa imo, no? Okay? So standby mga ka-aksyon, balikay kita dugay-dugay sa aton nga pagpangalagad.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektad. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:32. Atong din kapag pangalagad sa Aksyon Firing Line. Of course, sa gihapon sa ngalan ni Aksyon Brian Molden, ang inyo alagad, Aksyon Boy DuranNo. I-check ko lang anay si Aksyon Marlon Hinovea. Kay may report kita gikan sa Kapitolyo Provincial nga si Governor Bong Lacson nagpahayag nga posible nagkakangawa siya nga posible magdamo na naman ang kaso sang COVID-19 diri sa probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Firing Line. Nanong rason sini? Ha? Nanong nakita nga rason ni Governor Lacson nga ang nagambal siya nga magkakangawa siya, nagakabalaka siya nga magdamo na naman, posible magdamo na naman ang kaso sang COVID-19 sa probinsya. With us, mga ka-aksyon, ang atong sining Capital Report. Award kay Aksyon, Marlon Hinovea. Standby. Provincial Capital Reports. Aksyon, Marlon, please come in. Aksyon, okay. Yes, go ahead. Aksyon, boy, may arasang na patsagan subong eriki masaling dako ang kangahawa, kundi may pagkahangawa lamang. Ang si Negros Occidental Governor Bong Lacson, pagod man nga napiyaran niya Aksyon na boy nga pinanakadlaw ang sige-sige bilang pagsaka sang COVID-19 active cases no sa Negros Occidental. Nagligad kuntani naglapot na lang ni sa 93 no 93 kag napudamo na ang mga gin-declare action na po ng mga COVID-19 municipalities galapot sa 8 na ka mga LGUs mo ugaling kay sang pagsulod sang bulan sang Enero ining tuig 2021 laban na kinagsumoy sa sining ikaduwang semana bala mga 4 na guro ka sunod-sunod nga ginpagwa nga datos sang Provincial Incident Management Team ko na PIMT nga saka ang active cases kag naga-jutay man COVID-19 free municipality. Ang record as of January 19 sa 2021 Aksyon Boy sa 132 naman no 132 naman kumali na rin nagligad nga simana nga nag 93 na lang nag 104 nag 109 so naga-double digit Aksyon Boy ang pagduga sang kaso sa kada pagwa datos sang PIMT. Ang pati diri sang gobernador silingya pasi kon amo na ni balang resulta sang ginpatigayon nga mga selebrasyon naglikat nga holiday season bla. Sang Paskwa kag bagong tuig kay man kalabanan to Aksyon na boy nagtrelipon mo. Party plus isa pa gid sa ginagkahangawaan sa gobernador diri
ining pagtipon man sang tawo mula Aksyon Boy sa mga evacuation centers. Tungod sang baha. Tungod sa baha sa Northern Negros, galing kay ito yung pagdalidipon ng Sumboy sa evacuation centers daw. Mabudla ito siguro punggan na, kay daw nalipat na siguro ang mga residente. Kaya na sila gali sang tumanon nga social kag physical distancing. Nung pangod ang ila sa ringa na paminsar ng Sumboy, kung paano sila liwat nga magkabalik sila sa ringa balay mo. So, ang kinalauman lang sa gobernador nga kabay, atong pagtalilipon sa mga tao sa evacuation centers, pati naging sa surat sa San Carlos, kaya ba itong latest mo? San Carlos City, Ginbaha. Ting San Carlos City, Aksyon Boy, sa record, record as of January 19, amo ng number 1 nga LCU nga may pinakadamo pa subong, nga nabilin nga active cases, ka may ara pa sila Aksyon Boy mga 21. Ini as of January 19. Pero sa gincheck ta, ang latest nila nga record as of today, January 21, mayo-mayo ka nagdubo, 17 na lang. Basta nga active cases, Aksyon Boy. Ang Silay City, nagapangduwa sa San Carlos, ini as of January 29, ang Silay City, wala pa sila magkapagawa sa record nga latest, pero as of January 19, ay 14 sila active cases. Ang Cadiz City may pulo, pero sa check ko to daw 8 na lang to, no? Ang Cadiz City as of today, January 21. Ang mga COVID-19 free municipality naman 3 na lang pilog ni balin sa 8, nag-3 na lang. Ang Marinton, Salvador, Benedicto, ang San Enrique, ang Banwasang, Valia, Tulid. Ang iban mga single digits na malang Aksyon Boy, ang ilan sa mga active cases. Yari palayag ni Gobernador Bong Lacson. If you notice, our numbers have started to pick up already. We were down to 93 active. Now we're back to, I think, 100. I think this is already maybe a result already of the return or even the celebration. I read in an article that Cebu City is already also, there's a spike in Cebu, and they can attribute that to the celebration last month. No? We have to again consider this, and I hope we can contain the numbers, although we cannot pinpoint that said evacuation caused the spike in COVID-19. Naman ang ginalaw, Marag Sumboy ni Gov Lacson nga kabayan na tabo dito sa bayan sa nga probinsya kung sa sunod sang Cebu. Di ba tabo dari sa probinsya sa Negros Occidental kasi Cebu City subong mayara sila sang massive contact tracing ang ginahibo tungod sa pagtimbuok taraman ang kaso sa COVID-19 dito sa ila. Maning report kikan sa Kapitolyo Provincial ang Aksyon yung Aksyon na Marlon Hinovea una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Marlon Hinovea. Tiyan mo na may kabalaka ang gobernador, no? Nagligad base resulta man nila sang celebration tutuod, no? Sang nagligad nga Disyembre kag bagong tuig, Pasko kag bagong tuig nga nagsaka-saka jutay man lang. Actually ang ginsaka sang aton sini nga kaso sang COVID-19 diri sa probinsya sang Negros Occidental galing kiti. The fact is nagasaka. Amo na kita nga mga kaaksyon, padayon gyapon kita ya, hindi ta salig, hindi ta halog sang aton nga pag-obserbar sa ginatawag naton nga minimum health protocol. Minimum lang isang health protocol mo, panghugas kamot, suksok face mask, suksok sa face shield, kag likaw sa kag magpatuman sang social distancing. Amo na siya ang mga protocol ginahimo naton. So bisan pa gani nga may vaccine nami gidya, hindi nga mga klase sang protocol i-observe naton mo. Ha? Kaysa nasiling na naton, nasiling kay na ni City Administrator M. Ang, bisan ng World Health Organization, nagahambal nga not everybody is safe until everybody is safe, no? Nga bisan may nabakunahan ka na, mo na ganing hambal ni Ma'am Vanessa Mayo blas ang aton nga supporters dito ka listener from Minnesota, USA, nga nakapabaksin ni siya, but padayon sila gyapon niya nga suksok sang face mask. Mo man ang i-advise na sigil na tagyapon niya face mask kag face shield. Face mask especially, no? So muna ang ginakabalakan karon ni Governor
Bong Lacson ining daw medyo nagsaka-saka ang aton kaso diri sa probinsya sang Negros Occidental. Okay? So ang siyudad sa Bacolod naka-identify na sa mga report nato, naka-identify na sa mga venues bala para patigayunan sining ginatawag naton nga vaccination program naton. Sige. May linog kuno sa Davao, intensity 7.1, mo pwede nakabaskog. Dito sa Davao. Check tabi ato News Center with Aksyon Dale Salazar. May linog sa Davao City. Aksyon Dale, may gabi. Yes, Action Boy. Subunggid lamang 1 minute ago, nag-post ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology or PHIVOLCS, Action Boy. May 7.1 magnitude nga linog nga nagluntad sa area sang Davao Occidental, no? Correction, Davao Occidental. Yes, Action Boy. Alas 8:23, subunggid lamang nga gabi. May depth in York Dalamon nga 116 kilometers, Action Boy. Hagang location sini is Jose Abad Santos sa Davao Occidental. Ang intensity 5 na batyagan sa city ang Jose Abad Santos nga Jose Abad Santos nga city Banwa. Ang nabutan dili, Action Boy, Jose Abad Santos, Davao Occidental, east of Jose Abad Santos. 7.1 magnitude. 7.1 magnitude nga linog. Yes, Action Boy. Gilayon nag-trending sa Twitter matapos man nga may mga netizens nga nabatsyagan man sa area sang Mindanao. Intensity 5 sa General Santos City, intensity 4 sa Davao City, intensity 2 sa City of Bislig, Surigao del Sur, Action Boy. Kag nabatsyagan man si ibang parts sang Mindanao like Sarangani, sa may Coronadal City, South Cotabato, City of Kidapawan, kag City of Gingoog, Misamis Oriental, Surigao del Sur, kag sa may City of Cagayan de Oro, City of Surigao, Surigao del Norte, City of Borongan, kag Eastern Samar, Action Boy, kag City of Catbalogan, Samar. Amo siyang mga intensity, no, reported intensities nga nabatsyagan sa kaipi nga mga lugar o kon syudad dito sa area sang Mindanao. Diri sa Visayas way mabatsyagan. No, Action Boy, so far diri sa aton wala diri sang reported no nga mga intensities or nabatsyagan nga pagtayog. Based niya sa report sang PHIVOLCS, Action Boy, sang Department of Science and Technology or PHIVOLCS DOST. Sa karon ginaulat pa naton kung may mga reported nga mga damage no sa sining linog nga nagluntad since 8:23 subong gidamang gabi sang natabo ang ini nga insidente. Bago ilang 20 minutes ago. Yes, Action Boy. So bago lamang, it's a breaking news kag tema na pray no para sa mga taga Mindanao nga makuto na natin nga nakabatsyag sa nga paglinog, Action Boy. Sa sininga matilion may mga nagaginuwa na nga mga clips, Action Boy, sa social media regarding sa mga mga kuha bala sa mga CCTV footage sa mga establishment. Yes, Action Boy. So i-consolidate naton ang mga affected area kag kun bala ang damage ang halit sa sininga 7.1 linog nga nag-igo sa area sang Mindanao. Balita gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod, Action Dale Salazar. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat gid Action Dale Salazar sa aton nga News Center. So i-consolidate lang ang data no nga matipo naton. But the fact is Davao Occidental, specifically ang Jose Abad Santos, I would presume Banwa ni siya dito sa Davao Occidental. Hindi ko be familiar sa Davao Occidental mo, no? Ginigo sang 7.1, 7.1 magnitude nga linog, mabulubaskog na mga aksyon ng 7.1, no? Atong nag-igo sa una to sa dinto sa Japan daw muamo ni siya. So mabulubaskog na inadra to in Japan yating mga buildings dito kadamo. Pero i-consolidate naton mga ka-aksyon ang kumayara nga damage nga natuga ang ining linog nga nag-igo karon gid lamang ang gabi sa alas 8:23 karon gid lang ang gabi dito sa Davao Occidental, no? Kag sa kaiping nga mga lugar, no? Nga nakabatsyag man sang intensity sang sining linog, no? Ang Davao City intensity 4, no? Pero sa Visayas diri daw wala sang may way sang intensity ngin
deklarar dire ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology, no? So, stand by for more updates sa sining linog nga nag-igo sa Davao City karon akong Davao Occidental karon gid lamang nga gabi, no? Magabalik kita sa aton dugang nga pagpakalagad sa Aksyon Firing Line pagkatapos lamang sini. Cellphone Plus Gold. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Okay, balik kita na sa aton diri nga tamyaw sa aton dira nga mga nagasunod sa Facebook. Liog ko ni sang kuan ay sang Jay? Ang kuan ni Blau negosyo kay kasabad, hindi ko ka hindi ko ka kita sang mga naga-comment diri kay tungod nga ang ila iyaw ginintrahan naman nila di ang aton nga Facebook no? Miles Robles. Ay, good evening, Bes. Si tulog na. Kadlaw si JM mo. Tulog ka na ako naman, JM. Sige Sa sa mga Energy Fans Club, may gabi sa inyo ha. Hindi na ako mo maisa-isa. Kapag kita tamyaw ka mo ni ni Press New Dennis Tibor Roma, no? Kanay kasabad gani sa naga-reply dislay yan nagalasang intra sa kwandi day na alohado good evening man sa imo abaw kadamo naglisang ma-miss tadi karon sakay kadali lang check on na ha kay do hindi ko na matultulan ang iban. Rima John sa Tingasin. Gabi lamang ko na sa bata niya kay Alex kag Kate. Good evening. Sa San Enrique dira may gabi ko no siling ni Dennis. Lilia Taton watching from 5:30 AM to 11 PM. Sige, salamat ni Lilia, no? Dara sa Gardenville, Barangay Tangub. Susan Gonzalez, Dana Alhado of course, kay Veron kasanti naman nung kakasabad gani ni sang kuno sila kay ginkuan ko na gani o gin pa ni gani vlogin pa black ko na para nga madula siya kay kadula yang naga-comment diri nga iban no sa aton nga pagpangalagad no. Bia Jonathan, maayong gabi man sa imo. Sa kay Teresa Linaha Kayaw, good evening. Sa kay Jean Buero, mga kuan ko na mga supporters kag avid listeners nila sa Aksyon Radio, no? Di na to. Sige. Ang iban karon kuananta naman tagaan ta sang chimpo ano kung may time pa kita. Galing nagahingapos na kita sa aton sining pagpangalagad diri sa Aksyon Firing Line. Migo ko Juan Bulgalyo. Ano oras dito sa Amerika subong man? Do adlaw dito sila sa ako ning migo ko kung adlaw siguro no, that's why hindi ko din makita siya kay na ang mga nag-comment dire kag nag-greet sa akon nga watch party balo ka kay kung may mag-text gani o kung magtawag ka panas ni ang mga naga-tanaw ang naga-watch party naga-intra sa watch party no. Anyway, Teresa Van Den Huvel,
watching from Belgium. Kita mo, sa Belgium naman na siya. Oh. Teresa Van den Heuvel. Ining mga sabad ni nga mga naganegosyo mo na naga-reply sa mga naga-comment ni sa ato, no? Sila yang naga-reply, no? Kag sa aton tanan nga mga naga-monitor dira from abroad, mayong gabi sa inyo from the Philippines, no? So good evening dira sa inyo. Hindi na kamo maisa-isa pa, no? So standby na kita sa aton padayon nga pagpangalagad diri sa Aksyon Firing Line. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:53 ang ato sa pagpangalagad. Of course, reklamo di ang mga nagka-comment bala sa Facebook, no? Kaya niya, aning kaya reply ni Blay ng gawin negosyo, oh. Kasabad, no? Dasig sa ilang dahil mag-reply. Abi ko sa iba na, abi nili Pilton Lipura, guba ang sipi niya. Kaya puro lang yung mga naganegosyo. Anyway, sige lang, amugin na. Good evening, Philippines. Greetings from London. Si Lily King, gali sa London, giman sa, ano? So, tsakto ko sa abroad din sa mo, no? So, sa London, sagli. Cathy Ver, maayong gabi man. Jade Villegas Duran, of course, maayong gabi dira sa imo. Gaub mo na torch sa mga upod niya sa obra, no? So, maayong gabi dira sa inyo. Ang balanta pa ni Tani, ang kay Kwan Bla, ang presidente, bago nga presidente sang Amerika, ika-46 nga presidente sang Amerika, nagsugod na sang yasni nga pagpangalagad. Ang inaugurasyon ginhiwat karon nga adlaw dito sa Amerika. Diri sa aton siguro gagapon sa ila to do mga alas 4 sang ilabi, alas 4 sang hapon. Nagsugod ang inaugurasyon, no? Pungko na si US President Joe Biden. Nagpungko na bilang ika-46 nga presidente sang Amerika. Abi mo na nung inihimo ni Joe Biden, ni Presidente Joe Biden, ang damo sa ginpang isyu nga mga proclamations kag mga executive orders nga may pagligwat sa pila ka mga pulisa ni former President Donald Trump, no? In pangliwat niya mga pulisa ni former President Donald Trump. Ang isa diri sang kalalupang doon sa mga executive orders nga ipagwa ni Presidente Joe Biden, kunting Amerika gasugod na sila vaccination.
may magigapang bakuna na sila. May executive order si Presidente Joe Biden nga gina-require ang tanan nga magsuksok sang face mask sa tanan nga mga federal grounds. Tanan nga mga federal facilities. Butsilingon mga mga lugar nga ginapanagiyahan niya sang US government, federal government. Kag ginahinyo ang mga ahensya nga mag-extend sang moratorium sa evictions, kag sa federal student loan payments. Kadamo sa sanggin na ubrada yon pagpungko niya gid as US President, pero ang talalpang doon dira, ang Amerika nga may death toll na subong guro sobra na tunga sa billion, no, 500 pila na tong nagkalamatay sa Amerika man, mga hindi mga sobra na sa tunga sa milyon ang nagkalamatay sa Amerika. Di subong niya sa pagpungkop lang ni Biden nga gin-require ang face mask, pagsuksok ng face mask sa mga federal grounds o facilities. So muna ginapanagat sa US. So ining first days, 100 days ni Biden, iga-concentrate niya kung paano ang pag-away sang COVID-19. Kaya daw napabayaan ini isang chimpo nga si Trump, that is why nga daw pertigid kadamo sang kaso sang COVID-19 dito sa Amerika, no? Amo na ang mga talalupang doon na nga kinimo ni US President Joe Biden, no? Anyway, mga kaaksyon, alang-alang na kita sa aton diri nga panahon, sa aton nga pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Mabalikay kita guro sa sa Saturday nga edisyon sina sa atang Aksyon Firing Line, no, if ang occasion permits, no. Anyway, madamo salamat sa inyo pagupod sa aton karon nga gabi sa aton pagpangalaga diri sa Aksyon Firing Line. Standby na sa Aksyon Night Patrol. Ang kaupo ninyo sa Aksyon Eric Magbanwa. Sa tanagag sa update karon sang linog, batian nyo na karon sa padaan yung pagpangalagad sang Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!